Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Grand Soir for Men and Women. Iyan ni siya ni Maison Francis Kurkdjian. Te, pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede pastanan. Kag tanitanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya botablon isa ka baso kalayo pago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, madalom, kag mainit, nga vanilla. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 10 to 21 degrees Celsius o kung 50 to 70 degrees Fahrenheit. Te, ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kagang mga nota ay amber, vanilla, cyan benzoin, tonka bean, Spanish labdanum, kag lavender. Ang amber, pampainit. Vanilla nga komportable nga nota. Cyan benzoin nga do vanilla man siya nga mainit. Tonka bean nga do hilamon nga matamis kung simutan. Spanish labdanum nga pampadalom, kag lavender nga presko, kag tinlo nga nota. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!